Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang Pure C, ang alkaline base nga vitamin C, hindi acidic, marami sa immune system. Ang Pure C, ang marami kombinaron sa DTX 500 capsule. Nagakinahanglan nga maintindihan sang Department of the Interior and Local Government nga mabudlay para sa iban nga mga lugar nga maka-access sa mga bulong ilabi pa sa malayo ang butika. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Mayor Jerry Treñas, ginpahayag sini nga maayo man ang ginaduso nga regulation sa pagbaligya sa mga bulong sa mga sari-sari store apang mabudlay ini para sa iban nga nagasaliglang sa pagbakal diri. Suno sa alkalde sa syudad, wala sang problema sa regulasyon bangod nga madamo sa mga butika sa palibot kag malapit lang ang balaklan apang kung ikumpara sa sitwasyon sa mga munisipyo malayo pa ang ila ginabaklan. Dugang pa ni Treñas kung tani himuan man sang pamaagi agud nga mas mangin mahapos para sa mga pumuluyo ang pagbakal sa mga bulong kung kinahanglanon. Well, no, maayo man na. But, we really have to understand na kanamo, gid sa pumuluyo, tagasalig dira. No? I think pangitaan gid nila tani taagi para nga hindi man mabundlayan ng atong pumuluyo. Labi na gid sa mga munisipyo bala. Malayo kayo ang butika. Mayroon diri sa syudad, bisan nga naanad kita bisa sa sari-sari store, makadto kita sa mga pharmacy, hindi kita man kalayo. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandara sang matudtud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.